Sa iban pa nga nagapanguna nga balita nasyonal, ginklaro ni former presidential spokesperson Harry Roque nga wala siya gindakop sa Netherlands, baliskad sa kung ano man ang nagalagaw nga report subong. Pahayag sini nag-book ang awtoridad sa Netherlands ang flight para sa iya, agud nga makabyahe siya sa Vienna, Austria. Suno kay Roque, ginhambalan siya nga naka-depende na sa gobyerno sang Austria ang paghatag sa iya sang proteksyon. Apang dugang niya, ginpapanaog siya sa eroplano kag wala nadayon ang byahe bangud nga base sa iya mga doktor, hindi siya fit nga mag-travel. Ginpaathag sini nga nagpaidalom siya sa duha ka operasyon at siya ginsilingan nga itugyan ang iya nga protection request sa Austria nga amo ang naghatag sa iya sang visa. Sa Netherlands, nag-apply sang asylum si Roque, apang wala na niya ginkontra ang ginhambal sa iya sang gobyerno. Sa nga mga pungsod, bangud kumpiyansa siya suno sa iya nga pwede ang iya asylum request sa bisan diin man nga bahin sang Europa. Taliwas po sa mga fake news, wala pong nag-aresto sa akin. Ako po ay malaya ngayon dito sa dahig, nakikita nyo naman. At ang kwento po talaga ay dito po kasi sa Europa, pag ikay nag-apply ng asylum, meron tinatawag na Dublin Rules. Yung bansa na nag-issue ng visa ay ang siyang dapat magbigay ng protection sa inyo. Now, sa kaso ko po kasi, ang nag-issue ng visa ay Austria. Si former presidential spokesperson Harry Roque.